Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Biyernes, pitsa 13 na bulan sang Enero tuig 2023. Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, pamilya sang driver nga napatay sa aksidente sa Golden Fields Commercial Complex magadesisyon sa kaso kung ipadayon o kung hindi matapos malubong ang biktima. Operasyon sang Task Force Basura ginapreparahan sang Department of Public Services, orientation sa miyembro sang Enforcement Unit ginpatigayon sang City Legal nga opisina. Mga Negrense, skilled workers, gintanyagan sang trabaho sa Australia. Gobernador Lacson nagsapol angot sa plano nga pagtukod sang feed mill kag poultry projects. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahayag sang opisina sang Civil Defense nga may kabilugan nga 438,622 katawo o kon 106,961 kapamilya ang naapektuhan sang malain nga panahon sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod humalin sa Enero 2 karon nga tuig. Ginpahayag sang opisina sang Civil Defense nga mga 8,153 ka individual o kung 2,144 ka pamilya ang nag-evacuate. Ang low pressure area, shoreline, kagamihan ang nagadala sa mabaskog nga mga pag-ulan sa Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimarupa, Bicol, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga, Northern Mindanao, Davao, kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Suno sa OCD, may ginreport 492 kapamalay ang nagkalawasak. Gindeklarar ang state of calamity sa 3 ka mga lugar, ginalakipan sang Tubod, Lanao del Norte, San Miguel, Leyte, Dolores, Eastern Samar. Natagan assistance nga nagabalor 26,681,252 ang mga biktima bangod sang babaskog nga pag-ulan, lapnagon nga pagbaha ang nag-igo sa pila ka bahin sang Mindanao. Puerte no? Pila kadlaw nga padayon nga pagbubo sang ulan. Wala untat nga pagbubo sa ulan. Rason man nga gin-suspend man ang pipila ka mga klase. Ang bilog nga Negros suspendido hasta karon nga adlaw. Ang iban pagingabahin na mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental lakip na ang syudad sang Bacolod. Delikado Gusto ina ang desisyon sang aton mga public official nga dapat ideklarar anay suspensyon sang klase sa mga elementarya kag high school. Kay kadelikado gid Labi na gid sa mga nabukid nga bahin sa malapit sa mga kasubaan, may mga estudyante kita sa elementarya kag high school nga iban nga tabok pa sa suba mo kag magkadto sa tagsa ka bulutuan. Sumayo gid nga suspendihon anay para malikaw sang mga aksidente kag insidente nga mahimo tugahon sang baha kag landslide. Hindi lahog-lahog ini.
May lang gani kay wala gin updan sa mabaskog nga hangin. Perti lang nga pagbubo sang ulan, perti man sa pagkatugnaw. So ang balatian, mahimo magaduging man. Trangkaso, bosi po nilanat, kag iban pa. Kag panugyan naton sa mga ginikanan, hindi gid pagpaubuga ang kabataan sa mga kalog, sa mga danaw, likawan naton ang leptospirosis. Kay man, perting kagaw da, mga higko sang ilaga, ang mga basura nga wala mahakot sang IPM, gaupod sa baha. Galutaw ang mga basura. Kay hagad na pasalig ang IPM nga hakuton nila. Tilantawan na karon naabtan sa pagbuo sang ulan na di kundi ang mga higko tugas ang basura nagaupod sa tubig. Kag kung makaubog ang bata, disgrasya gid. Wala man naton ginapangayo, pero delikado sa mga balatian nga leptospirosis. Amo nang isa kadako nga salagid sang aton sini nga IPM. Agad nila blasang pasalig ang tao. Ang DPS officer in charge man nga si Maria Beatriz Puentes, agad man niya sang tinikil nga kuno ang baklag uruton sang IPM tidiin na yon. Di kundi ang dekorasyon sang baha, basura, kag delikado pa para sa ikaayong lawas. Amo na nga nugay kita blapasalig, hindi kita magambal patapos nga hindi man matuman. Ang guatas na daw, hindi masaligan. Agad kay mo sang deklarar sa mga bagay nga wala sang kamatuuran. So, ilang tawang gwa subong sa syudad sa Bacolod, labi lang tawa nyo ang iban nga mga subdivision. Galutaw sa tubig ang basura. Amo ang nagautaw-utaw sa mga baha. Sosporte kahigko sang palibot sang syudad sa Bacolod. Amo ning nanamian ninyo, amo ning pasalig sang IPM, kag ni Maria Beatriz Puentes, lang tawa Maria Peo, ang palibot sa Bacolod kag mga subdivision, hindi na magwanta, gabukid-bukid ng basura, agad pasalig lang hindi matuman, pila kadlaw, buyayawon kamo sang tao da, nga hagad kamo tinikil, nga wala man sa katumanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na. Balik ako pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ana, ano nang nahuya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Yo Philippine Standard Time las 4:11 na. Aber kamustahon ta ang palibot sang syudad sang Bacolod Portino sa pagkatugnaw sang panahon. Padayon nagahilibion ang kalangitan. Porten tanang nga tao halos gadjakit. Gadala sang tanan nga mga panampat para sa katugnaw kag subuman sa pagsulay-sulay ninyo indi gid. Kalo kamo, payong kamo, kay mabudlay na. Muda nga daan ng hilanat lang kaso ubo sipon karon nga perte katugnaw sang panahon. Aber, check upon ta pamangkuton tang patrol sa palibot sang syudad sa Bacolod ang ila observation report. Balita sa patrol. Maupod gyapon kay Action Zel Minardo. Agwanta ka man bugtaw kagahon. Action Zel, good morning. Action Fred, good morning. Katugnaw gyapon sang atong nga tiyempo kagati medyo ga tahaw-tahaw naman Action Fred no ang ulan i-compare ta sang kagapon kaga sang kagabi sini no nga may ara pagid pag tulo-tulo pero segundo hula-hulaw naman gani Action Fred. Pero gataliti pa. Subong awan ni nga times Action Fred daw naghulaw na diya ang ulan no may area sang dalan Araneta sin Action Fred na dira hindi nagidya tanto. Oho. Pero ang galom sa kalangitan. Ara gyapon Action Fred. Agadulom gyapon. Oo. Daw medyo sa diri sa aton Action Fred, may ara portion nga daw lapit-lapit siya sa orange na Action Fred, pero may ara pag gyapon galom, kung aton sinim obserbaran kag makit-an Action Fred. No so mira sang kagapon mula sang kagahon no daw kalaka-laka gyapon sini ang ano tawag no ang mga tao amo ni oras kagati ang mga nagapanindahan man sa iban sini nga mga open nga mga market na do jutay-jutay man kung ikumparar sini naton sa natural nga inadlaw sini mo ko normal nga wala nagaulan-ulan Action Fred kagati daw masubo man kaysa pilaya ka mga syudad na sa may diri sa probinsya sa Negros Occidental na may ara mga casualty tungod sa pagbaha Action Fred no so diri sa aton sa may syudad sang Bacolod maswerte kita diri kay wala sang area siling nagbaha gid bala no kay timyara nagtaas ang level sang tubig pero hindi magid siling amo na ka dalom kung i-compare ta sa iba niya no nga lugar diri sa may province ng Negros Occidental no pareho sa Silay City kagapon nga may ara pila ka mga areas dito Action Fred nga dogin baha gid which is may naanad man gani nga 11 years old so take condolence na sa ilang mga family man dito so that's why gani no ang aton sini nga mga CDRMO kag PDRMO padayon gyapon nga naga panugyan sini sa aton man nga mga kauturan Action Fred nang umaga ulo aligmat gid hindi na madula sa ila no ang reminders sa aton nga mga kauturan sa Action Fred kay hindi mapaktan kung kakisa ang sini no ang pagtupa sa ulan which is the last tag alas 2 taga 2 to 3 hours no amo na sa ila sini kay gati subong daw yellow na laman tadi rainfall sini na like kagapon nga galabot sa red rainfall sini Action Fred Action Sale ang status ng ulan so for Action Fred no Action Sale yes Action Fred balo ka ang malain nga panahon magatuga ini sang pagmahal sa balaklon sa merkado sa mga isda. Nga, bangod ang aton mga mangingisda, hindi ka palawod, hindi ka panagat. Amo na nga kung magkanto ka sa merkado, gaibwal ang presyo sang isda. Correct Action Fred, no? Duga ato man chikeron ang speaking ng presyo sa isda. Kagkalabanan sa Action Fred, ang makitaan ta is bangros. No, kay nga bangros, kay ang iban hindi makapanagat, swerte na ang may mga puno Action Fred. No, amo na subong. That's why. No, kaya pero sa may sumagang mga mananagat, no, gin pangbawalan sini sila kay tiendo paktan Action Fred medyo kung arak sa baybay madlos gid man ang hangin. Although kung ari ka diya sa mga urban areas lang na daw okay pang hangin dili tagitan tumabatsyagan pero kung ara ka na ni sa lawod no tudo ni once yang may aara sang low pressure area Action Fred no kagati so far diri sa aton sa may syudad sang Bacolod no nagapabilin man gyapon ang matawhay sini ang aton diri nga mga dalanon no ang area sini
kagati halong-halong lang gid sa mga nagabiyahe sa Action Fred kagaragadalaman sang salakyan subong nga aga. Observation report nga gikan sa patrol ni sa Action Z Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:16 na. Ang manami subong aros kaldo gid, no? Kung maayo ka mag-aros subong kampyon, butangan mo itlog. Ba, speaking of itlog, nagbahal man pati itlog. Ay pagkatapos ang kontrobersyal nga sibuyas, itlog naman. Din tudlo sa Department of Agriculture niya baro kasi bird flu, amo nang kabangdanan kung nga nagmahal ang itlog. Amak mong iban na ga bili na 9 ka pesos. May ara nga tag 10. Wibi ay sus ano nga klase nga ang ang aton balaklon nga matag adlaw nga tanan. Kalamanan balo kang itlog. Importante ini siya labi na gid kung may klase. Kaya ang kabataan ko daw maulo adlawan bugtaw. Ula sa iban nga sapon madalagan sa kusina, mangita itlog kag batihon, hindi gani iti i-boil nila ang itlog para madali bala. Iban ginabalon. Tiyari na ho, nagmahal naman pati itlog. Ba? No, wala kita kadtuan sining barato ga ibwal ang ang sibuyas Bombay gido ba. Di kamusta? Okay pagyapon? I-boycott hindi pagbaklon Lang taon takon hindi na magkaladunot ng agad latago. Ako ikapati ko nga ginahod ini mong ginatago bla. Di karon nga mataas ang presyo buyan. Purte pagid ang mga smuggled nga sibuyas alin sa China gaulan mo. Minilyon yung bilis sa sibuyas mo alin sa pungsod at China. Di base ang gahod dire luwas sa mayo nga mga Chinese nga negosyante base sila mamala ang nagatago sini. Dapat pangredon ang mga budiga. Tanan-tanan nga budiga wala pili Pinoy ka man nga budiga, Chinese ka man o anong imo sini nga negosyo, basta may budiga ka, raid. Base pa malangkon sa pag-raid na ton ang botsilingon order lang bala ang gobyerno. Wala lang halit. Libuton ang tanan nga mga budiga. Lisensya lang formal pwede. Mabuksan budiga mo. Mangusisa lang kami kung anong ara sa sulod. Di kung wala ka lang yan sa ginatago, anong kulbaan mo? Wala gid problema Amo nang dapat hibuon. Dapat may salsalon nga kamot ang gobyerno. Nga amak mo yang kita yang konsumidor, amo yang antos. Man kita ang end user mo, kita ang ulihin nga gabakal. Kita nga pangumpra sa ilang mga produkto. Tilang tawab lang pati itlog subong, anay ko na sibuyas Bombay lang, pati itlog subong, sumaka naman ang presyo. Daw wala kakantuan sini. Ano ning nagakatabo subong. Dapat may katapusan ini. Dapat tagaan na ini sang nagakaigo nga pagtamod sa aton gobyerno. Ang tanan nga nakumpiskar ko no, daw ibaligyaman sa kadiwa, pudo ginuntat nila bala karong adlaw mo. Ang baligyan na isang sibuyas Bombay nga aman. Galing kay sa mga restaurant kagiban pa, importante ni siya mo. Kung mag-isa ka, namit ginman mo ang sibuyas Bombay. Pero kita nga ordinaryo nga pumuluyo, pwede na lang kita sibuyas dahon lang ang igisata. Namit man, no? Yung padudlaon tani mga gapang horde sining sibuyas Bombay nga ginatago sa budiga. Kung wala sa mabakal sina, manimaho na, igo na buksan ang sibuyas Bombay, gatubo na. Ay, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Ba, si Manjo Arnijo gid ang una gido. Tamyaw ya si Diana Villanueva sang Jesusa Heights, Estepania. Dira kay Jonalyn Decrepito, tamyaw ya R.R. Joy, Kate Bacariula, Karin Guzman, sumuman Propunggo ni Punan,
Bilyo Villanueva Lager di Gila ga monitor adlaw-adlaw. Kay Rochelle Matandak, good morning. Kay Tere Vergara Sanso, good morning man. Dira kay Duming Estrabon Hidalanga sa barangay Talaban, Himamaylan ga monitor na samtang ga pangapi. Ba si Melvin Piñapel, aga pa siya. Kay Salvador Tanalion, good morning Kapitan Hitib. Tamiyaw ko Sofia Angel Tanalion watching live from Pontevedra with love. Kay ETJ Hilarso, ba porte katugnaw. Monitor lang ko sa Purok Matahom, Barangay Tangob, siyudad sa Bacolod. Ngapita, salamat gid. Kay Pedro Sartulises, morning kay Pastor Ramintas. Subungman kay Evelyn Pamusino, si Milili Uligo, tamyaw si Boss Yalito Baba. Kay Cyrus Pido Patsiko, good morning. Subungman kay Nico Doromal Mayo, may lang nga pagmonitora. Kay Deres Nuestro, good morning. Dines ni. Kay Nico Doromal Mayo, nabasa ko na ni. Ang iya sini Panamyaw, bag-o gid lang. Morning sa inyo. Si Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni. Sila ni Bitilao sa Binalbagan. Si Paririmias Arroyo, kamusta ka? Stoto Raul Alibuga, daga ladlad ka na pamahaw mo das dalom. Kay classmate ko Efren Pompirada, kag classmate Nets Alarcon, good morning. Kay pare Kinet Pabon, kamusta ka? Si pare Erning Hurilla, gabugtaw na ni. Si paring Istoy Querido, ga-walking-walking ka na. Good morning do sa inyo. Dira kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia, good morning. Kay Nili Makiling da, mayo lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. Kay Tanaya Edgar, inahimutarang ko lamayo, parang Takuling, Bacolod City. Basta gani magtinabid-tabid daw kabudlay, ibasahon. Kajulpa Karitatibo, good morning. Tamiyaw ko lang Bindol, Family John, kag Namay, Sang Luna State, La Paz, Iloilo City. Taga Iloilo City da, good morning lang. May lang pag-monitor tagsa kaaga. Dira kay Villapuerte, ano ni? Hindi ko mayo ka basa. Kay Eric Sumpay, good morning. Kay Doy Artor, may lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa PN na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga yung patigayon ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga ari karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may mga napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga.
kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up, nagano kami libre kasi sila nga check up diri kay hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat ni sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga impatigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat Bongbong Marcos magapadulong naman sa Switzerland, pero nagaisahanon na siya nga leader sa Asia nga magatambong sa World Economic Forum Porteno. Daw ikasyam na blani mo nga pagbiyahe ni Presidente Bongbong Marcos sa iban nga kapungsuran. Ako niya okay lang ko Basta pagpuli dako ang buweltada. Ang mga investor kag iban pa, ang mga kapitalista nga magbutang sang ila negosyo dire sa pungsod Pilipinas nga ang makabinipisyo kita nga mga Pinoy. Basta may mga pakiti nga dalon pauli, no problem. Lain na kon nagagad sa panglugayawan
nga wala man sa dala puli. Gasto lang sang gobyerno, gasto people's money. Pero kung may dako nga buweltada, no problemo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Hindi magkalipata ang libre nga medical check-up kag libre nga This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya
ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat ni Kinsan PM nga ginatag sa amon hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat mayong aga. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung kisana, nang nahuya ako makulang. Siyempre, pigado. Tas, kay, ko sila. Kundi surbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano? Nay na, ang pagtupa sang ulan, kabay pa, bisan paano, makaangkon mangita sang maayad-ayad nga panahon. Ang pagpabilin sa matugnaw, madamo ang naluyag ya, nga matugnaw ang panahon. Basta, wala lang ulan. Galing kay kon updan ini, sang pag-ulan, ining madamol nga ulan, amak mo sa iban nga lugar, perting binaha dito. Grabe ang halit sang wala untat nga pagbuo sang ulan, baha, landslide, madamo na ang mga nagkala-disgrasya bangod sang padayon nga pagbuo sang ulan. Dire sa aton ti kadamo naman sang mga lugar nga gin suspend gani ang klase. Si Gobernador Lacson gani suspend sang tanan nga level sa mga bulutuan sa bilog nga Negros Occidental alin kahapon Enero 12 tubtob karong adlaw Enero 13 mayo man na bisan paano wala pa gani ka deklararya ang gobernador, ang iba niya nagdeklarar na sa untat klase ang pila ka mga lugar, ang Calatrava, Ibi Magaluna, Kabangkalan, Moises Padilla, ang syudad sa Bacolod, kag iban pa. Mas maayo gimana nga mahatagan ta proteksyon ang aton mga kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Kay Emilio Sigumpanda, morning, maudanon ko nga aga. Suki sa kanginan lain sa barangay Estepania, padulong sa Victorias. Kay Marilo Beltran Caminto, good morning man. Kay ang ilagayon dato Castillo, monitor on air sa Bangga Tutong Barangay Pilisa. Tamyaw ko gayon dato Clan, Gani Santiago Liarte sa La Castellana, Himamaylan, kag Hinigaran. Si Utay Benedicto, araman siya. Tamyaw kay Norbing Hinubata, upod ang iya sini staff, sinining, si Bibing Kagulya sang Hinubata, Tailoring sa Plaza Mart, adlaw-adlaw kuno, naga-monitor man. Kay Armando Gabang, monitor lang ko dia, sa Palaka, Balyadulid. Taga Palaka, Balyadulid, good morning lang. May lang pag-monitor, adlaw-adlaw nga tanan. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan.
Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga ng-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga ng-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5
kuuno na. Aber, dire kita, pasudlon tanay ang report naton sa puwersa sang aton sini kapulisan. Pamilya sang driver nga napatay sa aksidente sa Golden Field, magadesisyon sa kaso kon ipadayon o kung hindi matapos malubong ang biktima. Pulis Balita. Detalye po aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report ka sa Bacolod City Police Office. Desisyonan sa pamilya sang taxi driver nga napatay kung ipadayo nila o kung makipag-areglo na lang sa pamilya sang driver nga mo nakabunggo sa biktima nga nagresulta sa iya sila kamatayon. Ini ang parayag ni Police Major Jury Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Action Radio. Kunin mo sa February duman, napatay ang taxi driver nga si Leonilo Borbon, 58 anyos may asawa, sang Purok Pabinduligon 2, Barangay Sumag, matapos mabungguan sang Suzuki Ertiga nga sadto ginamaneho ni Miguel Jomari Dialogo, 22 anyos soltero, sang Purok Kasilingan, Barangay Tangob, sining siyudad sa Bacolod. Sa diin ang insidente natabo sadtong Enero 7 sang Kagahon sa Dalan Araneta at tubangan sa City Mall, Golden Field Commercial Complex, Barangay Singkang Airport, sining siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Jury Puerto, hepe sa Police Station number 8 Action Fred, ngay palubong nila anay ang napatay nga si Leonilo Borbon o galing magdesisyon ang pamilya sa mga kaso. Unang diri Action Fred, naghatag na sang financial support ang pamilya sang driver sa pamilya sa napatay bilang unang abulig sa pamilya sang biktima. Sunod kay Puerto Action Fred, kung magdesisyon giman ang pamilya after nga malubong ang biktima, handa naman ang kapulisan sa papasaka sang kaso batok sa sospitsado. Kasi po sir, kaya wala pa malubong sir. After lubong ko naman ang desisyon ang pamilya tapos ng victim. So subong wala pa sir. Kaya ang investigator kinakontak na itong pamilya, ang biktima. Kung ano ang desisyon nila. So ang hambas ng pamilya sir sa napatay nga ipalubong nila anay? O sir, ipalubong anay. After palubong, inanom sila ng pamilya kung ano ang plano nila. Ano sa plano nila sir? Bilog sa ng pamilya sir mag-decider sa kung ano nila plano? O sir, may mag-utol yung ang asawa. Kaya ang asawa nag-rely mas mga utol sa lalaki ang biktima kung ano ang desisyon nila, kung ano makapap ng desisyon mo na yun. Kung mag-file sila kaso, mag-assist ang polis. Kung hindi sila mag-file, papirmahan sila sa affidavit of non-interest. Kung ipostogi man sir sa pamilya, sir, ang aton yung mga kinanglanon sa kakaso, sir, ang atong pulisya preparado naman, no? O sir, ang mga bidensya, sir, kinanglanon, ara naman, sir? O sir, affidavit sa atong pamilya sa biktima. Magluwas sa affidavit, sir, ang mga kinanglanon, sir? Ari rin sa lakyan ang mga pictures na certificate sa atong victim. Ang mga attachment na ato ng certificate. So, ang ilang ba, sir, itaposo nila na yung lubong? O sir, after lubong bago sa mag-decision, sir. Police Major Jury Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balito na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Oy, mga 40 ka mga kapulisano nga daw ginasuspitsuhan may angot sa droga pa-drug testing ini. Ara malanggali. Kung ang tanan-tanan nga suspitsado pa man lang. Ambot silingon, hindi pa confirm nga ini sila may angot sa droga. Ipaidalom ti kung ang tanan haruson mo. Kung kilala malang kag na-identify nila ining mga naga-intra sa illegal, ining mga napulo ka mga general kag iban pa, ipatawag, ipaidalom sa drug testing pagkatapos, imbestigaron it maayad-ayad. May mga may lifestyle check pa gani. Ay na, damo naman madisgusto sina. Kaya masiling sila ti. Kung ara ka sa pwesto, ihimplo general ko sa pagdako sa sweldo ko. Ambot silingon, ula lang ko nagsalig na negosyo ko. Anay kay nag-uswag kabuhi ko. Daw duwa-duwaan nyo ko. Nga ang akon sini pangabuyan, nag-uswag ako. Halin sa illegal nga droga. Amo na bla. Damo na nga madisgusto bangod sining style subong. Ambot kon anong madangatan sini buwas damlag. Nga hala sa courtesy resignation. Kung kilala mo lang, i-pinpoint,
ipaidalom sa tanan nga investigasyon. Hindi kay dala sa onyo tanante kundi luyag naton kag sa hindi may mga naga-disgusto gid. Hamak mo ang iban na kampiyon ang performance pagkatapos courtesy resignation mo. Pero ginbawi-bawi man nila siling sa mga opisyal nya stipot lang boda ang tanan nga nag-courtesy resignation da lang kamo anay sa pwesto nyo. Daw hindi amo. Patapos mo pa resignasyon, patapos mo nga ipa-resign, pabilin mo sa pwesto. Daw hindi amo ako. Kay daw medyo time man nga ginapulo panilagan base bala ang ginatawag naton disgusto. Hindi mo na makuha sa balatyagon sa tagsa naton ka mga opisyal sang kapulisan kag militar. Makonchimpo ni Duterte kay plangga yato yung mga militar kag kapulisan to mo gidoble ang sweldo. Kalain. Porte no. Subong te panilagan ta. Kung daw maayo mo lang kung iupdan ta. Pero kung daw hindi amo kinanglan kuting-kutingon nyo na usto kay kabudlay na buwas damlag. Kay Ana Sinoro, good morning sa Barangay La Granja kuno sa La Carlota sa Pilar Compound sa kay Bradia Edwin. Mga nablo siya kay Eugene, kay GB, kag John Carlo. Halong kamo, lain chimpo. Correct ka. Kinalan halong. Kay Billy Albay, good morning. Monitor lang kami samtang kapangapi sa Purok 2, Barangay La Granja. Kay Jose E. Erson Lapinig Honyo, good morning man from Stonehaven, Barangay Granada. Basi ba ni Samayo ari siya, good gloomy Thursday afternoon, dito sa ila, cold naman, kag may snow. Aba, coming naman later on tonight. Shout out anda sa mga sister ko, kag kahinablusan sa Auckland, New Zealand. Panami halin sa ila sa Rochester, Minnesota, USA. Kampiyon dito. Kay gaulan, yelo. May ice pa subong. Damo pa ice. Barato ice gulo to, no? Kay Aida Alunan, morning, tamyaw taga Barangay Granada. Kay Jory Montiliano, watching from Barangay Vista Alegre. Kay Barani ni Rico. Kay Bukay Aming Opsimakono, Gingging Pires Kunsing Baran. Alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Kay Jose Proilan, good morning. Kay Armida Guanzon, kag mga kaupo niya sa balaya sa Barangay 2, Isabela, naga-monitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:09. Balik ako pagkatapos ni. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat ni sa PM nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat kami nga impatigayan ang ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupor ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga nawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 19-5. Una nga bula resulta, 19 kag 5. Second draw,
38-16. Ikadwa nga bula resulta 38 kag 16. Third draw 31-24. Ikatatlo nga bula resulta 31 kag 24. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 59,283,487. Ang jackpot 59,283,487. Ari ang kombinasyon in any order. 1, 32, 19, 36, 22, 46. Resulta sang 649, 1, 32, 19, 36, 22 kag 46. Sa ilo kita 642, ang jackpot 24,919,457. Ang jackpot 24,919,457. Ari ang kombinasyon in any order. 7, 42, 20, 5, 33, 31. Ang kombinasyon sang 642, 7, 42, 20, 5, 33 kag 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Bawa, biskan wala ulan, matulutugnaw gyapon no? Ang panahon, baw. Mabatyagan mo gid ga, palanopsop gid ang katugnaw sang panahon. Dira kay Roger Burgos, good morning. Tamyaw ya si Mama Yawini Giray Burgos ang barangay Canmuros, Binalbagan, kag pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota City. Ba si Jinky di Alagdon, ari siya. Baw ka, sumulod naman no, alang-alang. Good morning kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo. Baw di maintindihan. Sulod ang kong ginadisturbo ya ang aton pagbasa sang mga ginapadala nga mensahe, no? Kay Mama Yalulit di Alagdon, Papa Gio, Alma Uligon, MG Season, Noel Amar, kag pamilya da sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Mario Olvido Aquisa, morning. Sige mga peta, monitor lang ko. Dire sa Hacienda Lugway, tamyaw ko sa mayong agang akon classmate Sani, Doni, kag Dolores sang Hacienda Adila. Taga Hacienda Adila da, good morning lang. Kay Candido Heldore. Kay Lubic de la Luna da, ari kami di aga-monitor, kapita halin kay Pato, kag Ruby de la Luna, sang Barangay 30. Kay Art Tandoy, good morning. Monitor sa programa sa Hacienda Panggulayan Central, Maaw. Kay Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano nang nauya ako magulang.
pigado. Tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya, may si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala, nagig kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano lang kuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte!
nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa ako. Kasubong sa tirasa, ga-relax ka bala, kag gusto mo nga magsaka ang inyo energy level, sigurado, kape ang inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
5:35 na diri kita. Balita naton sa City Hall, operasyon sang Task Force Basura. Ginapreparahan na sang DPS orientation sa miyembro sang Enforcement Unit ginpatigayon sang City Legal nga opisina. Detalye upon ki Action Art. Tayupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Ginpaidalom na sa nagkakaigong nga orientation pagi sa talatapan sang City Legal Office ang enforcement team nga gintukod sang Department of Public Services o kung DPS sa siyudad sa Bacolod. Sunog kay DPS Officer in Charge sa Maria Fitris Puentes. Inigatikang kabahin sang ila pagtuman sa mando ni Mayor Albi Benitez sa pagtukod sang Integrated Enforcement Task Force nga amo ang magapatuman sa nagalinlain nga makasuguan kag ordinansa sang syudad. Suno kay Tris Fuentes, ini nga enforcement unit sang DPS ang ginabugusan sang 35 tanan ka mga personnel nga amo ang iga-assign sa ilang natungdan nga mga area of responsibility sa palabuton magluwas sa enforcement unit. Mayaraman sang information and education personnel nga magaupod sa tion sang operasyon. Ginklaro man sini nga nagapanguna nga trabaho sang enforcement unit among pag-issue sang notice of violation sa mga individual nga ilang madakpan sa ulihing nga nagabaylar sang solid waste management nga ordinansa. That is in compliance with the Executive Order number 54, Sir Art, ni Mayor. Nga nag-create sang Integrated City Enforcement Team or ICT. Ang mga offices nga may mga local ordinances nga ga-implement baga. For example, sa amon may solid waste management ordinances. May required kami nga mag-create man sang enforcement team. Nag-start lang kami orientation na kahapon with the City Legal Officer, Attorney Teng. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:38. Basi kung tinikel naman na, aga tinikel blakisang ha. Oo, kung no, ang baklag uruton, subunan ni Maho ng ibang lagura, lagi apon. Ay, PMT, Maria P, okay lang na. Sige Kay Dulce Lardillo Pakalinga, luto result ko no, okay na. Kay Candido Hildore, happy birthday ko no, kay Aksyon Dorel Cabato. Kay birthday ni Aksyon Dorel, subong Kay Roslyn Labrador Rizala, good morning. Kay ni Misha Ruques, good morning. Monitor ko dia. Sa Ruhas Tangob, taga Tangob, good morning. Kay Eljan Cabudillo Paburada, good morning man. Kay Jose Mungkal Torilla, live sa Binalbagan. Kay Jose Munwan, good morning. Monitor sa Pandanbil, Hinigaran, Yakapita, thank you gid. Sa Barki Tribe, kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo, sang Binalbagan, good morning. Kay Utay Benedicto, tamyaw ko akong mapisan nga kumpare Kapitan Sergio Libre, Barangay Manlocahok, si Palay City. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:39. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up
to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
sanon nga panahon mga lamok nagadamo, kag dala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Report ni Action Marlon, mga Negrinse skilled workers gintanyagan sa trabaho sa Australia. Gobernador Lacson nagsapol angot sa plano nga pagtukod sang feed mill kag poultry project. Balita Kapitolyo. Detalye po kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon. Ginpanawagan sa gobyerno provincial sa mga skilled workers nga Negrosanon nga interesado sa pagtrabaho sa pila ka mga established nga companies sa Northern Territory, Pungsod, Australia. Sa post sa Provincial Government of Negros Occidental in partnership with Northern Territory Government, ila ginaagda ang tanan nga mga Negrense skilled workers sa sining job opportunities kay ginatanyag bilang kabahin sang positive result sa official visit ni Governor Bong Lacson sa Australia nagligad nga bulan sang Nobyembre. Ang sinuman nga interesado ang mayara sang one-on-one nga interview umpisa Pebrero 1 tub 3, 2023 sa SIDA Capital Central, siyudad sang Bacolod. Samtang kahapon, nakigyasapol man si Governor Lacson sa mga executives sang San Miguel Foods Incorporated sa Governor's Office. Ilagin hambalan ang pag-explore sa investment opportunities may kantanan sa plano nga pagpatukod sang feed mills kag poultry projects sa Negros Occidental. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na Evergreen Herbal Capsule. Anong For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently nabalhag sa record sang aton kapulisan. Opdan kita ni Agzon Zel Minardo. Agzon Zel. Action Fred, iwanat niya nagakpan ang isa kaanay preso bangod sa pagbaligya sa illegal na droga matapos positibo nga mabaklan sa drug bypass operation
sang Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Purok Size Litob, Barangay Sintang Airport, mga tap na alas 10:13 sang gabi. Ginkilala ang nadakpan nga si Wilser Culango, 34 anyos, wala sang trabaho kag residente sang nasambit nga lugar. Suno kay Culango na siya ang napreso sang tuig 2022 kag nakagwa sang Disyembre sang amuman nga tuig. Nakumpiskar sa suspect ang siyam ka sachet sang ginasuspetsuhan siya buk nga ginabulubanta may kabugaton nga 25 gramos kag nagabalor sang 130,000 pesos. Sa karon yara na hunong ang naaresto sa Bacolod City Police Station 8. Balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na. Kamustada sa kapihan? Arada adlaw-adlaw si Monsing Siukon, si Joel Perido, si Jubert Carion, si Mayor, si paring JC Sindico, Roger Aguirre, Bibitan, James Patalagsa, si Parinek Barca, kamusta? Si Engineer Nariel Bantay sa Lakaruta, sa ako gid sa Central Guro. Kay pare Cano Rivera, kamusta? Si Lori Apurado. Si Nestor da sang Concepcion Talisay, good morning man. Ang mga ministerya kanday Boy Bala, Dot Sulibin, Monet Rojas, Nelson Distrito, Jok Torres, kanday Larry Benitez, si Maral, si Pareed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Polding Hipes, sigurado da adlaw-adlaw arada. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, morning, monitor siya sa Purok Dulunan, Asinda Guba Central, Maaw. Kay Nancy Garcia, dira kay Pelton Lipora, nagamonitor sa dini barangay Villamonte. Kay Chopilo Espanyola Jr., good morning lang. Monitor, buning sa Tagda Suntri sa Hinigaran. Kay Mon Lisay, monitor lang sa Hinigaran. Kay Lini ba? Watching from Pandanon Silos, Murcia. Kay Teresa Sierra, good morning man. Shout out lang kay Nanay Juaning Paktaw sa Barangay Payaw kag sa pamilya Zapata sa General Trias, Cavite. Salamat gid. Ba si Elizabeth Gamala, good morning Elizabeth, kamusta ka? Kay Buriring Ordonyo, tamiyaw ko lang kasi Mario ko sa Purok Tampok kag sa pamilya Ordonyo, Octavio, Tabian Arsaga, kag sa misis ko nga si Pani bugtaw na kay may trabaho. Kay Chow Israbon, mayong aga ko no sa Enclaro, Binalbagan. Kay Duart Mandangit Tonis, good morning man. Kay Niliana Sabran, nagamonitor sa Purok Mangga, Kabangkala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until
you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kay may amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Standard time, las 5:58 na. Happy birthday kay Aksyon Dorel Cabato. Nagbakasyon pa. Hindi siya na bakasyon sa Germany. Daw layo bakasyonan ni Aksyon Dorel. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!